finalist, Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, negative RT-PCR test result hindi na kinahanglan sa interzonal kag intrazonal travel sa Bacolod. Sorongon, nagapati nga mahimo ideklarar nga locally endemic disease ang COVID-19 sa masunod nga binulan. Sa balita nasyonal, grupo sa mga mangisda nanawagan sang price control sa isda nga marot. Vaccination efforts ng gobyerno nasyonal naghinay. Sa balita international, India liwat naka-record sang masobra 300,000 kakasos ang COVID-19 sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Sa balita sa sports, Mark Magsayo nakuha ang WBC Featherweight Championship belt. Balita entertainment, Hollywood actor nga si Arnold Schwarzenegger na aksidente. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga tips para hindi mabiktima sang peke nga bulong. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Enero 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon, Enero 24, nakita ng low pressure area sa 445 kilometros na sidlangan sang Surigao City, Surigao del Norte. Ang Western Visayas, kalakip na ang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, ang mangin magalumon ang kalangitan nga may isolated rain showers ug thunderstorms. Kasarangan tubtob mapaskog nga huyop sang hangin gikan sa naaminhan na sidlangan ang mapatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay naman tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw na butla kay na alas 6:07, magatunod naman alas 5:45 karon sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tudtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, may aga na dira mga ka-aksyon, dira kay amigo naton Melili Oligo. Good morning dira sa imo, no? Sa kay tamiyan naman si Ma'am Van, sa kag Doc Matt Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar. Kay Toto Tan, si Jonathan, ka tamiyan niya lang si kumarin niya Man Van, kag kumarin niya Jinky. Sol Lama Barnatsa, Sakay Teresa Linaha Kayaw, Rochelle Evangelista, good morning man sa imo kag happy Monday. Kag congratulations kuno sa bagwa kampiyon sa Pilipinas si Mark Magnifico Magsayo. Homa Lumena, mag-aga man sa imo. Ano to ang ano, oo. Sige, good morning dira sa imo, no? Sa kay Mayor Ernesto Estrao sa may Banwa sa Hinubaan. Good morning, classmate. Good morning kuno sa mga hinubanon. Suling ni Mayor Ernesto Estrao sa Banwa sa Hinubaan. May agad na si mo, classmate, no? Lisa Joy Ilon Amoroso. Good morning, man. Thank you, good Lisa, sa kadami gid sang chicharon, no? Salamat gid, no? Kag sa kay Gino Cornelio Benitez, tamyaw lang Benitez de Jesus family sa Carolan, Cabancalan City, no? Sa kay Lester Ray Benitez naman dira sa New Zealand. Good morning. Tingala ko man ang kilala ko, nag-text kuan mangkot ko, talang galing message niya, no? Anyway, yes. Ha? Ang ako ng amigo, nag-message sa akon, mangkot ko kung ano, talang gali. Sige.
Kag dira sa kay Virgil Legaspi Coloso, good morning man. Wensky Lim Morales, maayong aga sa inyo dira sa may Tampaloc, Manila, no? Si Abi, si Natnat dira, mustas Natnat, kag si August. Halong-halong lang, ano? Gani nga gulpi lang niya ga kuha ng akon nga monitor, ang monitor taman. Gulpi lang ga tunog, no? Sa kay yes, sa kay Feby Alvarez dira sa may Murcia. Maayong agaman sa kay Edwin Miranda Senior sa may Minoyan, Murcia. Good morning man. Ray Baryoga kag kay Christine Minias Villalobos, of course, good morning. Kag kay Rochelle Fulgencio Susana. Maayong aga dira sa taga Don Salvador Benedicto, maayong aga dira sa inyo kabay pang hindi tanto katugnaw dira. Tugnaw nga dan subong sa subong no? Kay Ma'am Luisa Loing Melos, good morning again. Kay Melchor Melos. Jocelyn Hardinico, watching from Payao, Binalbagan, no? Kag again gina-greet ko lang ang ako nga ihada si Gia Marie Borbon Torres. Happy birthday karon nga adlaw, no? Kung may chimpo si Ninoy karon na kuana, matulog. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa Action Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak ng alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal. Hindi na requirement para sa interzonal kag intrazonal travels padulong sa siyudad sa Bacolod ang negative RT-PCR test result. Sa Executive Order Number 3, Series of 2022 nga permado ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, ginkakas na ang RT-PCR test result bilang requirement apang di pa siguro nga magpabilin istrikto nga border control agud nga magpasiguro nga hindi maglapta ang COVID-19 kay iban pang variants. Sa Section 1 sang mando ni Leonardia, ang ining pulisa ang para lamang sa intrazonal kag interzonal travels sa mga biyahero nga gikan sa Region 6 kag Negros Oriental. Bangod man sini ang online backtrack registration, valid personal ID, pag-agi sa symptom screening sa puerto sa pag-abot sa syudad, pag-comply sa mga minimum public health standards kag vaccination card para sa mga fully vaccinated na lang ang mga requirement. Apang wala naman na bakunahan o kung nakabaton lamang sang first dose sa 2 doses nga vaccine series ang dapat magpakita sa ila port of origin kag destination sang negative result sang rapid antigen test. Panugutan nga makasulod sa syudad sang Bacolod ang tanan nga government officials ug public sector personnel nga on official business apang kinahanglan nga mag-comply sa mga travel requirements. Base sa Executive Order Number 3 Series of 2022 nga permado ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, ginpahayag nga bisan diin nga lugar naghalin o kung ano man ang alert status sa iya point of origin ng isa ka opisyal o kung sang isa ka opisyal sang gobyerno tubtub inyang yara sa opisyal nga pagbiyahe, ang panugutan nga makasulod sa syudad. Kinahanglan lamang nga magpakita sang valid ID nga ginisyo sang iya natungdan nga ahensya sang gobyerno, vaccination card sa mga fully vaccinated, original kon certified true copies ang travel order, mag-agi sa symptom screening sa airport o kon seaport sa pag-abot sa syudad, kang magsunod sa mga minimum public health standards. Apang ang wala naman na bakunahan o kung nakabaton lamang sa first dose sa duha ka dose nga vaccine series, ang dapat magpakita sa ila port of origin kay destination sa negative result sa rapid antigen test. Nagapati naman si Bacolod EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Rongon nga sa masunod nga binulan, ikadeklara na lamang nga locally endemic disease ang COVID-19. Sa programa Istorya Espesyal, ginpahig ni Sorongon nga kinanglan na nga matun-an sa tao ang mabuhi nga may COVID-19 sa palibot. Suna pa kay Sorongon, ang Omicron ang posible mangin katapusan ng variants ng COVID nga may mabaskog nga epekto sa isa ka tao. Dugang pa ni Sorongon sa tanan nga nagabatsyag sang hindi maayo ang kondisyon ang mahimo nga magpadulong o kung magpadulong bago nagatanyag man sang libre nga check-up
ang VRO Center amuman ang swab test kung kinanglanon. Naibuluhan sa karon padayon nga nagataas ang kaso sa COVID-19 sa ding ginapatihan nga epekto na ini sa Omicron variant. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis sang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC, nga gin-refer na sa EOC sa City Legal Office ang paghimo sang legal nga aksyon batok sa butika nga nagbaligya sang peke nga Biogesic. Ginatumbod ni Sorongon ang reklamo nga ginpadala sa isa ka persona nga nakabakal sang ginalegar peke nga Biogesic sa isa ka butika sa sulod sang Libertad Market. Ginklaro ni Sorongon nga wala sang kakulang sang supply sang paracetamol pero ang tao ang nagapangita sang specific nga brand sang bulong. Nagpanugyan si Sorongon sa publiko nga magbakal sang bulong sa mga reputable nga drugstores kag butika, likip man ang paglantaw sa expiration date sini. Sunod pa kay Sorongon nga padayon man ang intensified monitoring sang EOC sa peke nga mga bulong, likip man ang peke nga vaccination card. Ginatunan karon sa Bacolod Emergency Operations Centers nga sa iluhon ang mga mega vaccination centers sa syudad sa mga gymnasium nga mga high ceiling kung mataas nga atop kag open air kangay sa mga pribado nga blutuan. Ini kasunod nga temporaryo naguntat ang vaccination sa SM City kag Ayala Malls kasunod nga nagpositibo ang pila ka mga frontliners nga yara sa vaccination program. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ang Bacolod EOC, para sa iya personal nga opinion kinahanglan nga sa iluhon ang vaccination program sa open spaces bangod ang malls ang enclosed space nga posible mangin spreader venue. Duha man ni Sorongon, luwag man sa EOC nga masiguro ang safety sa mga vaccinees kag vaccinators kontra COVID-19. Ginalantaw ni Sorongon nga ang pagpositibo sa pila ka vaccinator sa mall ang bahon nagabakuna sa nagkailangang individual kag posible. Iban sa ila ang asymptomatic apang apektado sang virus. I would be recommending na ialin ang mga vaccination sa mga gymnasium like sa Wapi, sa Paitong, sa STI West Negros, kagang sa Mall Isarana, kahit doon ang mall in-close space, kaga pwede siya maging major spreader na venue. Ang kabayan sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Temporaryo nga sirado ang Hinigaran Medical Clinical Laboratory sumugod sa Enero 22, 2022 sa public advisory ginpahayag sa Hinigaran Medical Clinic nga magapaidalom sa quarantine kag isolation ang ilang mga personnel matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa sa ilang mga tinawo. Magapatigayon man sa disinfection sa mga klinika. Nagahingyo naman ang pasang paghangop ang tagdumalahan sa Hinigaran Medical Clinic sa ilang mga kliyente. Grupo sa mga mangisda na nawagan sang price control sa isda nga marot. Samtang vaccination efforts sang gobyerno nasyonal naghinay. Ang detalye sang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distance. Action Radio Philippines Standard Time na 7:20. Si din kata Jeffrey Arcoyo. Aha. Morning dira kay Jeffrey Arcoyo. Okay, sige. Sige. Kaya, ano naman, Tenena? Pabudli sa ngalan niyo. Margen. Good Marhen. morning, Marhen. Dara sa may Hong Kong. Good morning sa imo. Kay Rochelle Evangelista, uy, good morning da sa imo. Kamusta ang imo da nga pwesto, sir? Kaya, kay daw nagatalithi kay, gamay lang man. Kay Ninita Ramirez Tumimbang, good morning man. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, pag-greet please sa inablos niya nga si Ramar Banguelo. Happy birthday today. Benguelo. Benguelo gali. Ay, naman ako mapamasa man. Happy birthday, Ramar Benguelo. Or basi Raymar na balahaw, no? Aha. Kay Noel. Ramar ginasa kay ang tatay na si Ramon. Ang nanay si Marites. So Ramar. Ay, Oo. pwerte na. Sige. Kaya tsakta. Hatchak to, ikaw pa ya. May lang kay kilala ko. May lang kilala mo, kung hindi damage si Dan eh. Happy birthday, mag-reaction boy, kay Tito Edelbert Kasiple. Birthday niya man today. Happy birthday, dra sa may Silay City. Happy birthday! Happy birthday! Yes. Kay Noel Imshako sa Bago City. Eddie Laus, good morning. Kupod kinana Isabel, dra sa may Victorias. Baby Gregorio Yulo, dra sa may Poblasyon DSB. Kay Sir Lester Ray Benitez, good morning. Kay si asawa nga si Ayesa May Kataga Benitez. Thank you sa 100 stars. Kaya hindi ko na mabasa ang sugpon. Kag kay Aya Fire Benitez. Ang Aya lang, Fire. beautiful daughter. Yes. Sige. Namin nila ka artist nila kay Aya Fire. Uy, sa ngalan niya palang adaan. Kung sa artist nisa namin isa sa mga design lang namin isa. Sige. Erla Vega, good morning man. Juancho Alvior, good morning. Patamyaw man ni Sir Lester, si Stephen Ganza Simbit.
dra sa may La Carlota City. Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Good morning sa liwat. Aha, si Miss Georgia Gargasiran, Happy Monday Action Boy, and Miss Dora Capita, Paris Champurado. Wow! Enjoy. Kag nabit na ko nung may uga. Ang champurado. Sige, enjoy Miss Georgia. Kag si Miss Georgia isa ni sa winner ta sang winners ta sang ano bala? Isa na siya sa aton mga winners sang Sabado bala? Yes. Birthday mo to bala nga may pag-games ta. So nag-message siya sa akon nga kanami saya kay ang iya nga dagan basta may hatagan siya. Ikaw naman ay. Hindi man ikaw. Ha? Hindi Ang kalain si Moction Boy. Ang yatagan si actually, si Ray Baryoga. Okay. Kag kay kuno naguba ko nung radyo ni Ray Baryoga. Siling ko pangayuan ta na kay Action Felix Campaniel, correct? Okay. Sige, ngayuan ta na siya radyo Okay, so kay Donna Navarte Macario, good morning man. Miss Veronica Santillan Manukan, maayong aga sa imo. Siling ni Rochelle Evangelista, wala ginakulang pero wala stock ang Biogesic sa mga pharmacy. Wala ginakulang pero nag-comment siya sa balita nga wala ko no ginakulang ang stock. Pero wala ko no sa pharmacy. Yes. Aha. Sige, kay Ma'am Vanessa Mayo, frigid freezing evening dira sa imo, no? 0 temperature sila subong. Sige, happy Monday man sa imo dira. Happy Sunday in your case, no? Thank you again sa 100 stars again send. Thank you, Kay Ma'am Van. Deborah Natalia Espinosa Singson. Muna lang leader sa KBFF, no? Good morning sa imo diving bing. Kay Veronica Santi, of course, kay Jinke Dialagdon sa watching. Remia Garcia, Torco Jonco, Marcy Rumbino Sunyo, dira sa Central Maaw, good morning. Michael John Season, kay Romela Ocalinas. Good morning man kay Francisco kag Ma'am Jo Segundino, gapamati good always. Yes, thank you. Enrique Caballo Subaldo Jr., Alex Fuentes, Mang Aga, Pio Ozua, Action Boy from Barangay Toastmasters Club. Amo nga ba ko sa imo bla? Actually nag-message siya sa akon. Kay nabatian niya guro nga daw kuan ka. nag-message siya sa akon. Yan. Nabatian niya guro nga daw interested ka. Oo. I think I remember ining Barangay Toastmasters Club. Na-remember ko ng club. Nalipat ko bisang akong club mo. Ay, nalipat Okay, may ka? club ni siya mo. Kasi Murayama Club ang yung hindi man. Murayama comedy. Ay, hindi gali. Nalipat ko sa ngalan sa inyo nga. Pero ang dumagay, meron Di ba join ta ni sa ilaw? Meron ako sa Bago City Toastmasters Club. Ikaw na na-join ka sagad na ko dahil. Wow, sana all! Ikaw na Ikaw na sagad, Oo. Basta muna nang nami na siya daw ka ma-develop ko mo bala nga sa kwan nga speaking skills. Hasmin Torres, morning sa imo Hasmin. Kay Lorenzo Magsipok, winner man ni si isa tapat sa Lorenzo. winner, si Sir Lorenzo ni sang Hindi ba Bacolod teacher ni City siya National sa Bacolod High City National High School? Na. Ano subject yun nga gina-teach? Ambot ano nga subject na teach ni Sir Lorenzo Meron ko sa nakilala, damo ko kilala so nga mga Miss Trabla. Aha. Oo, sa galing sa pangadi. Ay, Kay Tinana Marhen, salamat sa 50 stars. Tinana. Do ka bongga sa ngalan niya, do ka Latina. Latina na, amo na ang ngalan. Butang, hindi ko sigurado. Or do ka, basta mo na. Torco Jonco, good morning man. Kagdira sa kay Dr. Matt Mayo sa Minnesota, no? Maayong aga man. Sige. Ma'am Van, nag-send naman another star, 100 stars. Nag-party naman si Ma'am Van. Party Stars naman siya, party naman no? siya. Hello guys, keep safe lang kuno hambal ni Miss Vanessa Mayo. Yes, keep safe. Kabay pa man yun nga ba? Kabay pa hindi nga pananawan ni Magamba ko Dr. pala na-notice ko bala ko magambal nga Stars Party na naman. Ga-activate na yun ang Stars Party ta niyo. Ikaw, Amo na gabatis lang gurong ko sa keyword imo. no? John Dalin Ninyal de Cripito. O sige, stand by na kita sa mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nanawagan ang grupo sa mga mangingisda sa gobyerno nga magpapanaog sang price control sa isda nga marot sa tunga ini sang pagsaka sang presyo sini sa merkado. Suno kay Pamalakayan National Chairperson Fernando Hicap, hindi na maayo ang sa karon nga presyo sa nakabig nga poor man's fish sa valor nga 250 pesos kada kilo bangod sa ehemplo 60 pesos tudto 80 pesos lang ang farm gate price ni sa Palawan. Kontra ang Pamalakaya sa pag-import sa Department of Agriculture sang 60,000 ka metrikas tonelada sang mackerel kag marot para masolusyonan ang inapaabot nga kakulangan sang supply bangod sa epekto sang Bagyo Odette kag tuigan nga fishing ban. Para kay Hicap, pierde sa gihapon ng mga lokal nga mangisda ang importasyon. Sa baylo dapat makahimo na lang sang price ceiling nga mangin balanse sa mga local producer, retailers kag sa mga bumalakal. Gin pakamalaot sang grupo sa mga health workers ang pulisa sang Department of Health sa pagtumod sang risk level sa isa ka healthcare workers sa tion sang COVID-19 pandemic. Sa statement sang Alliance of Health Workers on AHW, gilaragway sang grupo nga discriminating ang pulisa sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpahanugot sa pagpatuman sang DOH Administrative Order No. 2022-0001 o kon ang Guidelines for COVID-19 Risk Exposure Classification of Healthcare Workers. Sa mga mando, gina-classify ang mga nagatrabaho sa isa kapasilidad base sa ilang trabaho kag performance agud basehan ang benepisyo nga ihatag. Sunod sa AHW, dapat patas ang risk benefits nga ihatag sa tanan nga health workers bangod tanan ang nagarisgo sa kabuhi ilabi na sa ginapatubang nga pandemya. Samtang sa iya malawig nga panahon bilang isa ka alagad sang banwa, humalin sang magserbi bilang soldado, pulis, tubtub nangin mamalidha, ginakabig ni Partido Reforma Presidential Candidate Senator Panfilo Ping Lacson ang iya pagdalagan bilang pinakadako nga sakripisyo agud nga magpangalagad sa mga Pilipino nga padayon nga antos bangod sa problema sa gobyerno. Suno sa kay Lacson nga ininaiya katapusan nga hura sa ginahambal niya serbisyo sa kabuhi. Hindi na sa kung tani siya magpadayon apan nakita niya nga nakadako kayo sa problema sa pungsod. Para sa iya ginatanaw niya ining presidency bilang isa ka sakripisyo. Pahayag ni Lacson sa The Jessica Soho Presidential Interview sa Sabado sang gabi. Patag ni Lacson sa bilog nga karera niya bilang isa ka alagad sang banwa,
Nahimo na niya ang dapat kag masarangan niya nga himuon na makabulig sa banwa sa tubtob masarangan sa yes nga mandato apang bangod sa dako nga hangkat ngayon atubang sa pungsod elemina ang sala nga pamuno nagdesisyon siya nga magkandidato agud pa matud-an nga may pag-asa pa sa aton nga gobyerno. Suno pa kay Lason nga nanugon lamang kung hindi siya makadugang kung makahatag sa iya sining eksperyensya, ang iya competence, ang iya track record nga natun-an sa na malawig nga panahon. Suno sa kay Lacson nga nagapati siya nga may mahimo pa siya gani nagdesider siya nga magdalagan. Ginpasiguro pa ni Lacson nga sa idalom sa iya sining pagpuno mangin prioridad niya ang reforma sa paggastos sa national budget, modernisasyon sa mga serbisyo sa gobyerno kag pagtapos sa mga korupsyon paagi sa paglagas sa mga kawatan kag abusado sa gobyerno. Angot ini saya ginaduso nga ayusin ang gobyerno upang maayos ang buhay ng bawat Pilipino kag ubusin ang magnanakaw. Aminado ang National Task Force Against COVID-19 nga naghinay ang vaccination efforts sa gobyerno nasyonal. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang paglaslas Ibagyo Odette ang nagligad nga Disyembre 2021 kag ang nagahilapit nga piniliay ang nagapanguna nga rason sang paghinay sang programa sa gobyerno sa pagbakuna sa mga pumuluyo. Dugang pa ni Galvez bangod sang bagyo na pilitan ang pila ka mga local government units nga temporaryo nga untaton ang vaccination rollout agud prioridad ang pagbulig sa biktima sang bagyo. Samtang aminado naman si Galvez nga nagsaylo ang atensyon sa pila ka mga opisyales sa ila preparasyon sa maabot nga eleksyon. Bangod man sini ginahingyo ni Galvez sa mga opisyales nga magapapili sa maabot nga piniliay nga tutukan ang vaccination program sa gobyerno antes ang eleksyon. Samtang ginahatagan naman sa importansya ni Presidential Aspirant Vice President Lenny Robredo ang kaimportante nga idusok sa gobyerno ang regularisasyon. Samtang ginatagan importansya ni Presidential Aspirant Vice President Lenny Robredo ang kaimportante nga idusok sa gobyerno ang regularisasyon kag ang interes sa mga medical workers ilabi na sa karon nga pandemya. Suno sa kay Robredo, siguraduhon dapat ang regularization sa trabaho sa health workers kag exemption nila sa personal salary cap nga mahatag sa ila. Duga pa ni Robredo, mas mainganyo ang mga medical workers nga magpabilin sa Pilipinas sang sa magpangita sa trabaho sa iban nga pungsod para sa mas mataas nga sweldo kung hindi na sila sakop sang personal salary cap. Dunga pa ni Robredo, kay nanglan mabaton sa mga frontliners ang bilog kag husto sa tamang oras ang ilang mga benepisyo sa idalom sang Magna Carta for Health Workers. Dunga pa ni Robredo, ginaduso man niya ang paghatag sa mas madamo pang benepisyo para sa mga healthcare workers paagi sa isa ka executive action pareho sang libre nga regular nga COVID testing, bayad nga COVID sick leaves kag transportation kag meal allowances. Humanin sa magsugod ng pandemya sang 2020, gilayon nga nagsabat si Robredo kag ang Office of the Vice President sa makinanglanon sa mga healthcare workers kag mga pasyente. Paagi sa programa nga Angat Buhay kag sa mga kaupod nga partners ni nagbukas ang OVP sa mga libre nga dormitoryo kag naghatag sang libre nga sakay para sa mga frontliners. Ang mga libre nga pandemic response programs naman sang OVP para sa publiko, amo ang swab cab nga naghatag sang COVID-19 antigen testing, ang Vaccine Express nga naghatag naman sang vaccine akong COVID-19 vaccination sa mga komunidad, kag ang teleconsultation nga bayanihan i-konsulta. Naglambot sa 300 ka overseas Filipinos ang nagabot sa pungsod kada adlaw ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Bureau of Quarantine kung BOQ Deputy Director Roberto Salvador Jr. nga ang nasiling nga kadamuon ang napulo tubtub 14% sang 3,000 ka biyahero nga nagabot sa Pilipinas kada adlaw. Ginklaro man sang BOQ nga nagabaton sila sang positive results sang RT-PCR. Dugang pa ni Salvador nga wala nila ginalauman ang sobra nga pagtaas ang mga nagpositibo umpisa Disyembre tubtubi kaduha nga semana sang Enero. Nagumpisa naman nga magbukas ang BOQ sang mas madamo nga isolation facilities para sa mga nagapositibo pag-abot sa pungsod. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Sige ah. James man, kutuin na kung sa Kristan ka or lay minister. Ay, hindi man, mabayo mo do, kuhan man na. Hindi kuhan lang design diyo, do, kuhan do mga, do, cup blanco ang kupa bla na, no? Kag, wine cup. Na. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni Ray. Christian Alliance. Okay. Okay, James. The religious organization man, ano? Sige. Si James. Si Ma'am Vanya, happy birthday action boy. Extended na iya kay January pa. Bongga. Mo na. Kuha na yan, Ma'am Van, depende na sa availability of funds. True. Yung sa gobyerno, di ba? True. Actually, Kung lumapa o nga funding. sige lang na yan. Bisan labuton pang Chinese New Year. No? Sige lang na yan kay Baloka. Actually, may pila pa ka mga friends nga may mga utang pa ko mo. Nga kinanglan bala i-treat mo pa sila bala kay birthday mo, no? So, muna yan mo depende na sa availability of funds. Salamat again for the 100 stars, no? Kay Ma'am Van. Chez Zamora, mo ang agad ra sa imo kay Noem Dipon. Watching from QC. Ari naman, another 100 stars from Ma'am Van. Ikaw da isip aksundor sino kadamo ning 100 stars ang padala. Hindi ko na kayo maisip sa kadamo, action boy. Kay Christine Menias Villalobos, good morning man. Kay Julio Solis sa La Carlota City. Dennis Nuestro. Kagdra sa mga kapihan ha, good morning dira sa inyo ha, sa nagapangape. Mark Aga, no? Si Butoy dira kay Rosel Evangelista, good morning. Fernandez Eric, Mark Aga man. Kag Dina De Cripito sa may barangay RSV sa La Carlota City. Kasi Amerika, gali iya kung nabilit siya January, bilogin January, gali iya do birthday mo na yan. Do ka artista, gali no? Actually, Ka-artista. celebrity diri sa aton sa Philippines, amo na, bilog nga bulan, kasi celebrate. Ina? Labi na kung sang nagliga, bilang may ano pa to, bilang asap, bala sang una. Actually, may asap, magyapon subong, pero ang sa ABS, ito bala sang una. Bilog nga bulan, gini celebrate. Kada bilog nga bulan. Ayun o. Kay kitaya, dali lang taya, ti isa lang hindi kadlaw. Isa tunga pa sa
Depende gani. Kasi tunga sa adlaw sa gabi butanda may simos ka pagkapon yun birthday mo man kay na patuyan ta. Una. Ay, half day na lang. Half day lang niya, pang half day lang niya ang birthday ta. Saka. Again depende na iya sa availability of funds. Sano inao ang kuano ang sano ina ang Sa 25 na. Sa 25. yan sa ang kuan ang presidential debate. I don't know kung debate na to. Amo na debate na sa presidential debate. Basta daw... Nami na sa tanawon. Yes. Oh. Malantaw mo ko na gan. Another 100 stars from Ma'am Vanessa Mayo. Stars of all season gini saya. Dumagawan niya na si Vilma Santos. Dumagawan mo na pwesto si Vilma Santos, Ma'am Fanaw. Stars of all season. Kasi dugay may mega star na nila. Sharon Cuneta. Mamaoy na ginayang imo yung day open sa inyo mabalay. Pilton Megastar. Lipura, good morning man. Kag sa Pasay City. May aga dira sa imo. Kag sa DK Kapihan da sa La Carlota, good morning dira. Kasi sa tanan nga nagapangape. May aga. Ay, by the way, good morning kay board member Andrew Montelibano. May aga sa imo board. Morning board. Mga amigo taniyang dumdum ka tobla no atong namang ko tabla siya nga board bukas ang kuan yung ang bukas galing sa kuan ang dili sa may Lacson somewhere. Yes. Sa mayo man to Ang dito pag sa mga bukas to mayo man abi kong sabatya. mayo Okay man to. Okay, gito action boy. Yes. Okay. Perfect. Kag sa kay Lani dira nga kapihan. Di pa yung kapihan daman, kapihan dira sa somewhere sa Pontevedra bla sa Recreo. Good morning dira sa inyo, no? Oo. Nag-send man si Nanette sang 50 stars. Thank you gid Nanette. Nanette Marhel. Marhel, Gali. oo. Nanette to gali, no? Nanette. Ay, yaw mo basta ginang tinena. Ano ba ko? Tinena. Gali. Tinena. Ay. Di pa Italian Ay, ka pa. standby Standby na sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sa Action Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Kag sa detalye balita international, liwat ka naka-record ang India sa masobra 300,000 kakasos ng COVID-19 sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Ini na ikaapat nga sunod-sunod nga adlaw nga may mga pagtaas ng kasos ng COVID-19 ang record. Sa sulod lamang sang 24 oras, mayaras ang kabilugan nga 333,533 nga bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa nasambit nga kadamuon, mayaras ang 525 na patay sa di naglambot na sa kabilugan nga 439,409 ang death toll sa India. Sa negosyo, sugataon man sa liwat nga pagsaka sa presyo sang gatong ang mga motorista. Sa sini nga semana, ini ikaapat na nga semana nga may nagpagsaka sa presyo sang gatong. Sa estimate sang oil companies, magasaka ang presyo sang gasolina sang 1.45 tubdob 1.55 kada litro, samtang 1.80 naman tubdob 1.90 kada litro sang diesel. Magasaka man sang 1.55 tubdob 1.65 kada litro sang kerosene. Sa karon wala pa sang indikasyon nga mga dumo ang presyo sang gatong sa mga masunod nga semana. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 51 pesos kag 31 centimos. Singapore dollar 38 pesos kag 15 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 58 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, involvado sa madugo nga aksidente ang Hollywood actor nga anay California Governor nga si Arnold Schwarzenegger. Base sa otoridad, ginamaneho sa aktor ang iya Yukon SUV sa highway sang Sunset Boulevard sa California sa inya nadulaan sang control. Bawod sa insidente, nabunggoan sini ang pula nga Prius nga
nga kotse nga nag-igo man sa nagasunod nga Porsche Taycan o kon Porsche Taycan kag pilasor ang babae ka driver sang Prius nga gilayo naman gindala sa hospital. Tuma naman ang pagkabalaka sa aktor sa mga biktima rason nga plano sini nga bisitahan sa hospital. Padayon sa gyapon ginhibalo sa otoridad ang ginhalinan sa aksidente nga sa diin involvado ang aktor. Madilagon nga nakuha ni Mark Magsayo ang WBC World Featherweight Championship belt. Kasunod sa iyas nga majority upset decision kontra sa injured nga si Gary Russell Jr. sa ilang enkwentro kahapon sa Borgata Hotel Casino sa Atlantic City, USA. Makaligad ang 12 round sa enkwentro ay ginatagan sa isa sa mga judges ang enkwentro ang score nga 114-114 samtang ang duha pa kaiban ginatagan naman si Magsayo sa 115-113 nga score. Sa karon, may 24 na kadaog wala pa sa pierde nga record ang Pinoy boxer sa hindi sa size diri ang knockout. Samtang si Russell naman ang may 31 kadaog kag duha ka pierde nga record. Pareho nga nagpakita sa abilidad ang duha ka boksingero sa una pa lamang nga bahin sa ilas ning enkwentro. Si Magsayo nga masamin nagbuhi ini sang uppercut ang ginpunteriya ang lawas ni Russell. Ay. Alright! Energy! Action boy! Good morning! Monday. Kay Monday, subong. Yes, So, maayong amo na. aga. Magaga, kag... So, tarang may birthday today. Happy birthday. Happy birthday. Ayo, greet ko on air lang ako ni Hada, si Gia Marie Bourbon Torres. Happy birthday! Karon nga adlaw January 24. Siguro mapila na sa man, 22? 22 na siya. I think. Kundi sa sige. 22, 21 eh. Oo, alangan. Kago hindi pwede 23. Balokay ko kami kita na isang gihada ko ni dako na siya eh. Dako na siya. So daway ko na monitor. Wala mo siya nasubaybayan. Why ko na monitor mayo ang iya nga pag-edad. Happy birthday Gia. Happy birthday. Sige. Happy birthday man kay To Edelbert Casiple sang Silay City. Kag good morning kay Miss Cory Vidaha Action Boy Yes. nga naga-monitor siya sa radyo. Oo. Okay, Salamat. sige. Good morning Miss Cory. Sa din sa kaning barangay, Wala Patikwe. ako kabalo kung din siya sa barangay Sinigaran. Sige. Sige. So, sa aton nga balita, Special Action Boy, ariyo ang tips para hindi kita mabiktima sang peke nga bulong. Pike. Nagligad ni Blang may natakpan ganit di sa Bacolod nga may pike nga nabligi ang bulong. Yes, correct na Action Boy. Kay kabalo kapag sulod sang 2022 Action Boy, nabatsagan tagin nyo doon nagtaas balang demand sang bulong, no? Labi na to sa Manila, kay syempre damo ang gintrang kaso, magluwas nga may COVID-19 pa, damo ang... paracetamol, no? Di ba? Paracetamol. Paracetamol Biogesic. Actually, ang mga specific brand nga. Ato lang papakot na bala sa Okay. Ang mga specific brand nyo wala. Kay kung ano man niya, kadamo man niya nga generic brand bala Action Boy. Sang Generics, oo. Galing kay pareho man lang ako no epektibo. Pareho na mga generic na nga bulong. Siling ni Doc Ibanez, no? Pareho lang na siyang epektibo. Kung galing ginakon sa gobyerno, kung di daw may shortage sa may shortage sa mga branded nga bulong para sa tangkaso. Tanigin kampanya sa gobyerno ang generics. Sa una kampanya lagi ng generics kay pareho man na effect mo. Pareho lang sa formulation, pareho lang na effect sa tao. Galing katiban. Galing kaya ang ila ginimo ginlimit na lang pagbakal kung ginlimitahan ang pagbakal sa specific brand nga. Correct, dapat kampanya sang sang generics ang gobyerno. Paintindi bala education campaign bala. Nga ipaintindi sa mga pumuluyo nga ang generics pareho lang na epekto sa branded. Correct. Galing kay banda doon ang ganyan niya. Hindi ko yun ay mag-inom niya aga magandaan. Niya kung kuan niya, Hindi ko yung muna. color orange nga oblong sa puti nga no. Oo. Puti nga plain. Hindi yung orange nga oblong, di ba? Sa puti nga play. Sa puti nga plain. Balogang isa may ara makita nga may mga psychological effects sa aton bala mga kapin pa kay mga kuan, mga commercial. Madala ka no sa muna. So kampanya tani
Si Migo ta Leo Talabanda sa La Castellana, good morning. Nag-greet siya lang ang mga taga Barangay Manghanoy sa La Castellana. Yes. Sige, okay. So, ang una, Action Boy, dapat ang source. Source ang bulong. Hibaloon mo. Ang source na ining si Joe Mark bala abahado. Sige, go, anay. May balita sa Manila to Bacolod kung kakasun ang swab test. Wala pa. Interzonal lang, intrazonal. Wala na ang negative RT-PCR sa mga travelers salin sa Western Visayas lang ya. Kag sa Negros Oriental. Yes. Amo pa lang na iya ang ginuway na gin-require ang swab test. Swab test. Pero sa kung naling ka sa Manila, ara pa na gyapon. Ara gyapon. Okay? Sige. So, ang una, Action Boy, ang source. Source, halinan sa bulong. Halinan sa bulong. Kaya dapat kabalo kag Action Boy, kundi halin ang ginbakal mga bulong. Kaya basibla, especially mas mayo gid sa lisensyado nga butiga, basibla didto mo ginbakal sa imo tupad balay nga reseller bala sa reseller sa biologistic bala or ano dara sa sari-sari store. Ting sari-sari store. Sari-sari store. Okay pa man siyang sari-sari. So, galing, dugi na Hindi na pwede? Hindi na pwede. Makabakal sila bulk get para ibaligya sa Changi. Gala. Not sure lang ha. Tapos sa mga sari-sari store ganda, hindi pwede ang mga kuan mo, hindi na pwede ang ano pa gani. Ini bilang mga anti ano gani? Ini bilang kinahanglan mo reseta gid bla. Oo, mga antibiotic. Antibiotic, oo. Ay, hindi gina pwede Hindi mo na pwede mabakal ya, dapat may resibo. Dapat may reseta ka gina. Okay? So dapat baluon mo gid Action Boy kung diin na naghalin ang ina nga bulong or kung gipabakal mo man sa imong bata or sino daging sugo mo, baluon mo gid kung di niya ginbakal. Okay? Para balaan mo. And then next, Action Boy, dapat recommended siya nga bulong. Kay mas okay kung ginarekomendar ini sa aton nga mga pharmacist ang imo nga pagabaklo nya bulong. Kay kung may ma-suggest lang bisimo nga amon ni, so mas maayo gid Action Boy nga pilion mo gid ang ang recommended sa aton nga mga expert man. Like aton nga pharmacist. Okay? So ang next is ang label. So, natawon mo kung may ibang daan niya nga, di ba, kita mo tong peke nga biogesic. Ang original nga biogesic, nakita ko sa Action Boy, di ba, blue na siya. Tapos, ang iya na bala nga do gagmay, na bala nga do, makita mo na da nga gapa-diamond na siya dapat. Gapa-diamond na siya ang dot. Ito yung gapa-bilog. Circle, tapos, ang biogesic nga original, do ga bulto, gid siya balahaw. Unlike, do ka may distansya, pabasa do katapan amo na nga Kasi yung gimos naman. Ang buta. Kasi may magabaligya man yan, no? Basta actually, dress aton sa Bacolod, di ba may butika, di nga anan? Hindi, okay na sa Bacolod sa Central Market, yan eh. Di ba, sulod Central Market? Libertad. Ang akon lang, basta yung kabaligya na, may nakabalo nga peke mo. Wala, basi, Oo, nasa kabalo nga peke, kundi nga may guro, may nag-deal na nga, Disik yaw. Yari, damo stocks mo dagali. Di, bakal man siya, ti damo ka pangita mo. Ti, da biktima man to guro. Basi, mo man eh. Damo yung mga, ti nang magahimos niya, ti mga halit-halit na ya. Gani man. Di ba siguro pinamutang nila? Si bala mga... Basta may mga duldul bla to yaw. Si mga duldog. Si mga tutulit yung sa mamubla. Tutulit siya. Para mag-orange. Ay, kalain. So, amo na, i-check mo ang label sa likod. Yung basi, bala, di ba, may mga bulong, may mga label, ginang pila ka milligrams, content, amo na. Basi, bala, may nakabutang, tiyo, bala, dul-dul. Bala, kayo wala kagabasa, mong basta pareho lang color, kung doon ang appearance, bala, ang tsura, bala, doon pareho lang. Go ka lang dayon. Tigaling kay usually kita pero sa akon, di ko mo bakal bang isa, hindi ako nagalantaw sa mga mo na. Ayaw mo ka naman naglantaw. Amo na actually. Dapat id-gita especially ginaano ta na inapasulod sa aton lawas. Ay ba, ako lang siguro, ako lang pinaka-suggestion gida. Bakal ka lang sa mga reputable nga mga bulong na iya mo gasulod na sa lawas na mo sa mga reputable ka lang nga mga butika. Yes. Makilala na bala kadamo sa makilala na kadamo sa mga gamot ay laging bago. Mga okay. Mga blank pharmacy para sa iyo. Yes, sa iyo. Ang laban na to. Ay, makiyaw na. Kaya mo na ka mga pharmacy, no? Okay. Ang gamot nito ay para sa iyo. Nice. So, next Action Boy, amo nang hamba ko ginaang size and weight niya, Action Boy. Size and weight. Tingala ka nga, isa ka stab, di ba? May isa ka stab nga pulo kabilog unod, meron ka 20 kabilog, no? Nga, doon ka dako ni sa isa, yahaw. Ang isa, doon ka gamay ni yahaw. Daw, panawag lang sa ilunggo ng isa ka banig.
banig Oh, dyan, banig, saka banig na, Oo. na. So lang taon mo, tapos, rito ka yellowish na isa, rito ka orange, ano nga ka na? Ano naman, basig Taon isa mo ni Guro. diferensya. Basig isa niya, santol ang unod siya niya, no? So, isa rambutan. Ay, kalain. So, mix mo na. So, but nga nano, gining iba, nga pamintaha, gidagahimo sang peke, nga bulong. Gani man, halit balaw. Balik ka ni sa inyo, ang butlang. Kabudlay ni sa mga halit-halit ni kung isa mo ako nakagi ko na nahalit-halit nun lang namalitan ka bla, no? So, yan yung mga klase mga bulong na hindi ito na pag-ikuan, hindi inabalang ginapamintahaan natin bala ang sitwasyon. Kay, ano na May ya? shortage. May shortage whether kuan na sa shortage ano gani pa nang shortage daw hindi man ba tutuod nga shortage. Basi iba na panic buying mo lang eh. Oo, correct. Ala ka daw imo sang pamakal Tapos, niya. gintago lang dayon sa mga ka para mapamahalan nila. Mapamahalan Wala nila. na Pinoy, no? Baka batyang lang ka daw may shortage, ang kabaligyan na taguunan lang. Oo. Pag bakal mo niya, wala. Pag sugod na pag wala na gid, pamahalan. Ari na available. Pero itong face mask bala, sa sugod sa pandemic, makon mo isa ka box ang regular lang nga face mask nga ano tawag sina naton? Ang face mask na bala nga surgical. Surgical. Naglabot yung tag 1.5. 1.5 oh. Grabe, sumunod no? pila lang. May tag 30 na lang. May tag 20. May fake vaccination cards na, may fake medicine pa. Yes, bala. Ay, sus. Sa kayhada ko da Caitlin nang, thank you for the 1,000 stars. Kadto ka dibla kay hampa ko na sa imo 1,000 stars. Hindi, para makita mong stars. Kadto dibla kay para makakita ka bisan ng mga 20 stars lang. Iba lang 21. Eh. Hi, Besh. Sige. Cheryl Villaflor, good morning dra sa Staten Island sa New York. Dennis Nuestro. Okay. Dugay kami nila kakitain ni Dayday ba? Sino si Dayday? Si Caitlyn. Oo. Nagpakalinong siya. Nagpakalinong siya. Chikahong ko pa ni siya sa iya nga sa iya nga live relationship story. status. Live story. Kung namin ginag-order ko di siya, okay pa man. Okay pa man, nag-order Okay ko pa diya. man. Oo. Sige, very good. Sige. Mga ka-aksyon, inyong mamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, Direksyon Art Tayhupon. Ang inyo diri nga news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!